Nagalaom ang Iloy nga si Darna Tingkong nga makapuli pa nga buhi ang anak sini nga isa ka person with disability o ng PWD matapos na lumos sa Zone 6 Barangay Boulevard Molo hapon sa Hulyo 21. Suno sa Iloy, mapinalanggaon kag malipayon ang iyang anak nga si Buddy Tingkong 26 anyos nga ikapito sa napulot tanan niya ka mga anak. Nag-eskwela sa alternative learning system o kun si Buddy kag na-diagnosed nga may cancer of the bones rason nga nagbuktot ang iyang likod. Dugang pasang Iloy. Ang ginakuha ko lang sa kanadi, pauli ka na. Kung diin ka man, manuhulat ka ginamo na makapauli ka. Sunod naman kay Cap Jing Villanueva, wala sa gihapon nakita si Buddy kag nagapadayo ng pagpangita sa iya kahapon sang nagdubo na ang taob bangod mataas pa ini sang aga. Tagipag-angot kag nagapanawagan naman si Cap Villanueva sa mga malapit nga mga barangay para mabuligan sila sa pagpangita sang lawas. Ginaragway man ni Cap Villanueva ang bayo nga ginasoksok ni Buddy sa diin. Iniyang nakaputi ang pangibabaw, nakapantalon nga 3/4 kag wala naman ini sa tsinelas. Di nga aton lang dahil panawagan sa aton mga kaingod, kaupod naton nga mga barangay official kung pumuluyo manda o kung sa diin man nga yun sa gobyerno. Kasi kung nakasapo ka mo, pwede man ng guro pa balon nyo diri sa K5 o kung sa aton mga kapulisan, sa Coast Guard. Ang mga K5 matandaan nga mangwa ng kuntani ni si Buddy kaupod ang nga mga abyan sa nga tahong kag lito bagod niya ti posible isudan o kung ibaligya agod nga makwartahan sang siya ini ang nalumos. Balita nagikan sa distrito sa Molo, ako naman si K5 Aaron Ripoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.